Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Abiso, ang masunod nga balita, ang sensitibo. 11 anyos nga bata nga gin-rescue matapos ang ginkastigo kag ginsulod sa Poso Negro sang iya nga iloy kag sang iya nga mga tiyo ang nadiskubrihan sang DSWD sa Talisay City nga wala gali ginapaistar sang iloy sa sulod sa balay kundi ginapatulog sa tangkal sang baboy. Ang bata sa karon ang nakagwa na sa ospital. May report si Nico Delfin. Nakagwa na sa ospital ang 11 anyos nga bata agin pulian kastigo sang iya iloy kag mga tiyo antes ginsulod kag gintakluban sa idalom sang Poso Negro sa Barangay Concepcion sa siyudad sang Talisay. 3 ka adlaw nga napreso ang bata sa Poso Negro nga gintutdan pa sang iya mga himata antes tigayon nga nakapalagyo kag nakapangayo sang bulig sa ilang mga kaingod. Ginsiling ni Talisay City CSWD Head Dionela Madrona nga sa tangkal sang baboy ginapatulog sang iya iloy ang bata kag sa ospital lang ini. Una nga nakatulog nga may ulunan kag foam nga matulugan. Manang hambal niya. Nya dragid ko yung mam gatulog, yung mam sa tangkal. Wala sa sulod sang balay sa tangkal. Siya yasin ko tidiin ka. May daw papag ang tangkal, may folding bed. Kaya hindi gapungko lang ko. Bisan si Madrona ang hindi makahangop sa brutal nga pagmaltrato sa bata nga hasta karon. Hindi magihong na wala nga kamot sa ginlampusan sa martilyo sang isa sa iya mga tiyo. Kinanglan tayo ng iya bibig nga nagkalagisi. Gusto ko na i-emphasize kay kabrutal gidla sang ginhimo sa iya kagka-inhuman. Continuous pa na ang iya gidyang physical, no, nga mga interventions like pabulong siya sa ortho, tikaina si Mayor nagkambal man whatever she needs, ang syudad ja handa gid. Ang iya mga tiil may mga kinagtan sang pitbull matapos man niya ginsulod siya sa cage sang iya nga iloy. Ginistorya sang bata nga naakig nga iloy kag mga tiyo sang wala niya napuno ang drum nga ginapasaguban sa iya sang tubig halin sa malapit nga sapa. Madason siya ginpulian kastigo kag sang daw wala na sang animo ginhulog siya sa Poso Negro nga para sa higko sang baboy. Sa pagbisita ni Mayor Nili Zares sa biktima sa ospital, nagpasalig siya nga mabuligan ang bata para mapangitaan sang pamilya nga among magasapupo kag magapalangga sa iya. Hindi manabi makasalig ang katapos ang CSWD sa iya kaugalingon nga mga himata nga mukuntani magasapupo sa iya karon nga yara na sa detention cell ang iya 28 anyos nga iloy, 2 ka mga tiyo kag live-in partner nga responsable sa pag-abuso sa iya. Ginpasakaan na sila sang kaso angod sa pagsupak sa Republic Act 7610 o kunang Special Protection Against Child Abuse, Exploitation and Discrimination. Nagwa sa pagpangusisa sang otoridad nga makabig unwanted child ang menor de edad. Uli siya nga nakaeskwela sa edad nga 5 ka tuig kag sumugod sadto. Ginhimo na siya nga kabulig sang iya kaugalingon nga pamilya. Nico Delfin para sa DJ Cast Negros.